Ang panimalay nga malayo sa kautangan, isa ka malikaya, maheda iton, kag malipayon nga panimalay. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pag-review ukon pag-sitting sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Pagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kung hiligay nun nga version sa aton Sabbath School kada simana. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sininga programa. Kagyari subong nga akong duwa kaupod ang magtiayon, ang mag-asawa. Ang una na akong napakilala sa inyo, si Dr. Jonah Gabotero Toledo. Isa siya ka Doctor of Philosophy and Psychology. Siya subong amo ang coordinator sa aton kurso diri sa CPAC Bachelor of Science in Psychology. Originally halin sa Gabawan o Jungan Romblon, ari na siya diri upod sa iyang panimalay upod ni Dr. Toledo. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Mayong aga, kag happy Sabbath, Pastor, at sa aton mga taga-palamati. Thank you so much sa isining opportunity. Again, happy Sabbath. Yes, ma'am. Thank you, kids, ang imong nga pagbaton siningan challenge, pangangkat nga makikupod sa imong tiayon kay Dr. Toledo. Ikadua mga kauturan, of course, si Dr. Elden S. Toledo, mga kauturan. Siya ang aton nga Vice President for Student Administration diri sa CPAC. Kag isa man siya sa mga professors naton sa School of Theology, Doctor of Ministry, mga kauturan, pero ang iyang masteral degree is on psychology as well. Doc Elden, Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kay sa aton mga viewers, madamo nga salamat sa inyong mapinadayonon nga pagsunod sa sini nga palatuntunan sa matag adlaw-adlaw nga Sabado nga nagabuhilog kita sa pagtuon sa aton nga leksyon para sa aton espirituhanan nga pagtubo. Yes, thank you sa inyo, gid nga mag-asawa. Thank you very much. Seldom lang kita makutunan. Talagsa lang nga may mag-asawa nga mag-aupod sa ako diri sa pagtuon. And then, this is it. Ari sila nga duwa, kabay pa. And I know nga damo, ginangaton may balaan karon mga kauturan. Apang sa hindi pa, ako na pasalamatan ini ang aton nga mga sponsors nga sa masunson akon gid gina-emphasize nga kung wala ini sila, hindi kita subong ari sa sini nga programa. Ang magulutod nga Marlene Trenyo, Jamie Trenyo, and Anily Trenyo Perdido. Ang mag-asawa Mark and Meryl Mendoza. Ang mag-asawa Juhan and Myla Susana. Ang mga magulutod Gina Federo Ilumer kag Alex Federo. Ang mag-asawa Susan and Jet Caro. Ang mag-asawa John Luciano and Goldie Juligi Jr. kag Iboy and Jessica Malabanan. Si Sir Ido Joren Van Dest kag si Ma'am Fee Midon Hinugaling Chico dira sa Youth Street, Netherlands. Salamat sa inyong pag-supportar sini nga programa. Kaya nga aton mga people behind the camera, si Sir Elberey Tapaya, aton chairman, sini aton Media Ministry, ari si Sir Rodel Vargas, si Mile, Kimberly Hicaldi, si Ma'am Welsa Mitran, kag si Sir Amar, kag si Sir Mitran. Kabay pa ngang Diyos magapakamayo sa aton sa siningatingon. Akon pangabayon si Ma'am Toledo sa
basa sa aton nga teksto. Sining aton leksyon, ikalima mga kauturan, dealing with death. But nevertheless, aton ay duko, aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sining ation, Ginoo, yari kami nagapasalamat sa imo, nagapangabay nga ikaw magaupod naman sa amon sa pag-discuss kag tungkad sang sining eleksyon. Salamat gid nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, ma'am. Ang aton sarang na teksto. Mga hulubaton 22 verse 7, ang manggarano nagagahom sa imol, kag ang nagahulam alagad sa nagapahulam. Yes, and that's it. Okay, Pastor Elden and Doc John, ang meaning, ang definition sang utang debt is living today, okay, on what you expect to earn tomorrow. Sa itong advance. Yes. Can you please a little bit explain, Pastor, about the introduction? Sining aton tama ka kaladawan nga tima karon si Mana. Matuod din na pastor nga madamo sang katawan subong ang ilang estilo sa pangabuhi amo ang pagpangutang. Kag utang di lipay pero kung magsukta na away-away. So diri aton makita hinig og mga kauturan nga ang pagpangutang hindi gid ideal nga ginahambal sang Ginoo. Hamak mo nga makaon ka subong ginakaon mo subong hindi mo na end of the month di mo na baton kay inutangan na siya. So that is to me pastor no I'm very straight on this. That is poor financial management and poor management sang kwarta naton kag we are not coming up to the principle of stewardship bika tulogyanan sa Ginoo kaya gina-expected sang Ginoo nga tulogyanan niya maalam sa pagpatikang sang pagkabutang nga gintulin. Kanami sa imong word, Pastor, pagpatikang. I like. We will discuss some more. Ma'am, ano ang aton makita sa sininga simana while we are discussing about this topic? Of course, ang Bible, Pastor, nag-discourage gid. Kay, di kung damo ka utang, stress ang kabuhi, hindi ka katulog. Dayon, magiging emotionally, physically, hindi maayo ang imo pamatsyag. Kay damo, wala ka peace of mind. Hindi ka katulog. Hindi ka katulog. Bali mahimo ka pastor nga ulipon sa Yes, imong and wallet. that's correct. Wala ka balasang freedom kahiluwayan. Kung ano ang kay may utang nga Pilipino ta kay ginikon may utang nga loob ka diskando against sa imo nga balatyan kay may dako ka nga kabalaslan. Isunod-sunod ka nang you don't have the freedom kung ang tao may utang. Kag wala ka power and Wala ka influence over anybody. Yeah. Yes, sa aton nga Sunday nga leksyon, the death problems. Ma'am, ano na di ang aton maukay kung natalupangdan about sa sining topic sa Sunday, sa Domingo, ang problema sang kautangan o pagpangutang? So, sunod sa aton nga pagtuon, Pastor, may ara kita tatlo ka mga dahilan nga may ara kita ginatawag na problema sa pag-utang. Ang una ay ang ignorance or kulang sa pagkaibalo. No, financial illiterate kita, hindi kita kabalo mag-budget, so nagkakaroon tayo ng utang. And then, ang second na rason ay financial difficulties or masyado kitang ng hakog or ng greed pa. Dalok. So, Sakto. So, amo na siya nagkakautang kita or selfish kita. And then, ang ikatatlo, people find themselves kung may bawa nagkasakit, may mga emerhensa, may mga nagdabahaan or anong mga nagkakalatabo sa family na hindi mo gid malikawan na hindi ka kautang. Hindi ka utang. So ini ang tatlo ka mga known, pero this is just among others. Damo pa man. At least ining tatlo daw. Silang naton daw number 1 and 2 and 3 pasunod. Yes, Pastor. About Deuteronomy 28, 1 and 2, ano ni Pastor ang punto? Ako pagin pastor no na talupangdan diri nga ang Biblia nagatugot gid sa aton sa pagpangutang in certain context lang. Sa kapigaduhon, okay, amo nira. Pero
ang pagpangutang pastor para for greediness, Yes. pagpasundayag, pagpakita. to elevate sa imong social status, kayo may ara ka sa lakyan, taas ang status mo sa Yes. pagpanulok sang tao. I think that is not the proper way. Though ang Bible nag-allow siya, pero may ara siyang specific guidelines, pastor, nga magpangutang ka to relieve sang imo nga suffering. Amo lang ang ginhambal sang balaan nga kasulatan nga if ever magbaro mangid kita nga gin sanction sang balaan nga kasulatan. Kun aton pagailan tawon pastor no sa akon nga pagtuon nga ang mga Israelites pwede sila hulam sa ilang isig pagkapariho pero ang nagpautang, hindi siya pwede nga i-hold ang basic necessity as collateral. So, kung sa una, Hindi bugas ang mga collateral. hindi bugas sa collateral, dason nag-forbid pagid pastor sa Deuteronomy 24 nga kung ang tao nga nagpautang, kung may ara man sa collateral, hindi siya pwede magsulod sa balay kag magpili kung anong kuhaon niya, kundi magahulat lang siya sa guwa sang balay kag atong collateral amo to ang ihatag sa iya para nga still may freedom ang gusto sang Ginoo gyapon mula nga to alleviate sang iyang distressing moment, hindi nga dugangan ang iyang suffering. So, in that extent, bakit anaton, so sa Deuteronomy chapter 24, verses 10 to 11, amo ina ang context nga allow ang ang Biblia for a person nga magpahulam siya, but magluwasin na, waay nagid nag-guarantee ang Biblia, pastor. Now, aton makita sa Deuteronomy chapter 28, actually, pastor, nakita naton dira nga inalagid ang chapter 28 sa Deuteronomy, ara siya more than 120 ka mga promises ng Ginoo. Kag dira pakita sa aton nga hindi gid maayo ang pagpangutang. Of course, mga utod ang pagmanggaranon hindi sala. Kay gusto gid gani sang Ginoo nga we become the head, but not the tail. Pero sad to say, madamo pa sa mga Adventista nga nagapasimpalan pa sa STL kag sa loto. Amo ang ginahambal sa braan kasulatan. Therefore, it's very glaring, alluring, and attractive mga kauturan ang manggad. Pero kung ang manggad makutang per se is not evil, but our love to it, amo na ang ginakandem sa balaan nga kasulatan. Therefore, kung may gugma kita sa Dios at the same time ginahigugma man naton ang manggad, siling sang Matthew chapter 26:24, we cannot serve two master at the same time. Yes, and that's correct. Amo na ginhambal sang Biblia, kay kung ginahigugma naton ang kalibutan, siling pa sang 1 John 2:15, ang gugma sang Dios wala sa aton, kag kung ginahigugma naton ang kalibutan to satisfy that love sa kalibutan, magapangutang kita, pastor. Yes. Amo na ang kwan. That's it kanami, pastor, sa imong kagang. Ang akon man na talupangdan na Doc John kag Doc Hilden. Ang sa una sa mga Israelinon, ang konsepto sang Ginoyas, hindi sala ang magpangutang. Hindi. Okay, wala nagambal ang Biblia. Black and white nga sala. Pero aga discourage Discourage siya. nga daw hindi kita ginatagaan dako nga lewe. Okay. Ang isa ka principle nga ang pwede kita kapangutang sa imong ginhambal kung necessity. Emergency. Okay. Kagdayon ang prinsipyo sa pagpautang, pastor, sa ako niya nakita, labi na si Deuteronomy, sa context ng Deuteronomy, is not about earned income. Yeah, that's true. It is not about getting return, but helping. Help. Okay. So in other words, kung magpautang kita, hindi kay gusto kita magmanggaranon, nga maghakom kita, nga aton paon hasta nga wala nagid kanon ng tao. But helping our fellow men. Yeah, kay ti katawan man nagapon sila sang Ginoo. Okay? So in other words, sa aton gani subong eleksyon, later on bala na to, nga every 7 years gani hindi na nimo sukton. Okay? Pero ang idea, pastor, is helping. Helping, yeah. Amo gina, pastor, ang intention. Nga ma-elevate ina siya nga utod nga nagakinahanglan sang bulig. So in other words, pastor, sa aton gali mga kauturan, no, kung magpangutang gali kita, hindi magpangutang para nga magpagarbo. Yes. Nagapangutang kita, agud nga sa aton kapipitan, makalampuwas kita dira. Kag kung makalampuwas na kita, as much as possible, likawan ina ang pagpangutang. Yes. Yeah.
Okay, sa aton nga Monday, Ma'am John, nga leksyon, you see, ari na kita sa modern world, di kalabanan gid sa mga business, yung mga dalag ko, bisan pa gani, ang mga nasyon nagapangutang sa ibang nga nasyon para lang mag-maintain kag maghimo sa ilang mga projects. How about sa katawan sang Ginoo? Ano ya ang counsel sang Biblia, Ma'am John? Ang counsel sang Ginoo sa ato, no, the love of the world, ang paghigugma naton sa kalibutan, amo nang grabe ka strong, amo nang nagakapangutang kita. So nakakalipat na naton ang paghigugma naton sa Ginoo. So that's why ang utang, pastor, ginagamit ni Satanas para kita mapalayo sa Ginoo. So it's time na gusto gid sang Ginoo na maano kita, malikawan naton gid ang pagpangutang. So amo na ang gusto sang Ginoo, will gid sang Ginoo na maiwasan naton ang pagpangutang. Yes. Kay kanami, Ma'am John, sa imong punto bala nga isa sa pamagi ni Satanas daw pukot ni Satanas, ni net ni Satanas nga masahid kita. Ti ko nang isa kay isda nga na sa sulod sa pukot, way na nasa giwan ra. Ti amo man makuturan damo sa aton, most of us, if not all, naka-experience sa pagpangutang. Kung ano ka budlay nga may utang ikaw, nga bisan imo kalanon ihan bayad mo kay ti may utang ikaw. Yes, pastor, ano pag imong talupanggan? Akon pag-idra, pastor, na talupangdan, no? Kung magpangutang kita bala, should be nga na consider naton in every aspect sa Yes. aton nga financial obligation. Para bala nga before kita magpangutang, hindi kay kung sa bala, pastor, motivated kita sang ato ng blatyagon, but later on gali makarealize sa may patanaw ko ng utang. So before ka mo mangutang, kinanglan din i-discuss na sa family, sa mag-asawa, pabaloon ng kabataan. So mangutang kita, pero may mga Sacrifices. privileges, may mga sacrifices, I should say, may mga sacrifices anay for the meantime until matapos na. Yes. So at least ang kabataan aware nga mas siya nga, so may pangayoon nga hindi mangid needs. Hindi pa kay Hindi, may balayran pa kita. So, at least maka-intindi Yes. sila, pastor, no? So, isa sila sa mga butang nga aton i-consider, do we have the capacity to pay? Yes. Number one, Okay, gina. number one. Kay basic bala gapatong-patong ng interest, and then malubong kita sa utang, then makahuluya. As Christians nga mag-profess kita dira nga kita ang aton nga amay sa langit manggaranon, pero kita nalumos sa utang, hindi ko ba nga mautang. Yes, and that's correct. Kag mga kauturan, ang utang niya, Pastor and Ma'am John, ang utang niya, may interest kina. Kag kung isang interest, sobra pa daw, 100% pa. Oo. Utang ka 1,000. Ang interest daw, malapit man 1,000. Oo, ti amo na siya, mga kauturan. Kanami, gid bala, kung wala kita sa utang. Pero at least, kinatagaan kita liway, nga pwede kita back on the idea of emergency Yeah. and really actual and real need. So pasamalikawan man nato na actually ang mga ang inang mangutang for emergency, kung may reserve fund kita for Yes, emergency. that's correct. It's a matter of budgeting lang siguro. No matter how small our income is, kung may ara kita yung gina-budget sila, at least Yes. may kuuton kita in times of Yes. emergency. Kag kanami bala, Pastor, sa aton panimalay bala nga sa aton kinahanglanon way kita gamong sinao. Kag hindi kita mahimo nga burden sa aton nga Exactly. nga panimalay sa aton mga parenti nga every time may ano na dahil naman aton nomlad sa aton kamot. It's nice nga kita pagani ang makabulig. Yes. Ma'am, how to get out of utang? Sa atin Amo na, nga. pastor. So Next before ko Tuesday. magkagto dito, kinanglan may savings gid ta in case of Yes. emergency. Yes. So para hindi kita mangutang. So kagto kita, paano kita maluwas sa utang or hindi na kita magpangutang, no? First, dapat mag-declare gid kita na hindi na kita mangutang. Mag-pledge, mag-vow. Mag-promise, no? Mag-promise. Na hindi na gid kita mangutang. Dayon ang number 2, ma-promise gani kita na bayaran nato ng aton utang. Hindi na kita mag-utang. Then second, bayaran naton. And then ang ika-third, ano naton ang pinaka-largest to smallest naton na utang. Amat-amato naton ang pinaka-small, gamay. Para at the end, ang pinaka-dako naman ang imo bayaran. Yes. Descending or ascending, no? Alin sa pinakagamay, imo ginaya nga utiteron ang gamay. Dayon, matamaton. Hasta gid nga ang dako, ang pinakadako gid, ang house loan, housing loan. Yeah. And that's correct. Yes, Pastor. Yeah. Ano yung biblical injunction?
how to get out of death. Dira aton makitaan, Pastor, nga ang Ginoo nag-provide siya sang debt elimination plan. Yes. And one of the things nga malikaw kita makuturan sa pagpangutang is to return the faithful tithe Yeah, naton. and Amo that's gina correct. mga kauturan. Kay sa experience sa mga Israelites, duwa lang gina, Pastor, ako nakitaan mo nga kung hindi gani sila faithful sa pag-return sang tithe nila, kag hindi sila faithful mag-keep sang Sabbath, ulipon gina sila. And this principle mga kauturan, hindi na nag-origin ang tithing. In my study, I found out that it started in the Garden of Eden. Sabbath was started in the Garden of Eden. Yes. They are holy. So kung Marriage is in also marriage, tatlo ka butang i-declare sa Ginoo nga balaan, Pastor. The Sabbath, marriage, and the tithe. So ini sila dito ni tanan sa Garden of Eden. Makita naton. And so mga kauturan, if we faithfully return God's tithe, okay? I think this is the best approach. Kaya nga aman, when we return God's tithe, we are recognizing Him that He is the owner and He is the provider sa atong mga needs. I think, Pastor, if we are faithful sa tithe, I believe. Ay, correct. Mga kauturan, correct yun si Pastor Elden, Dr. Elden, si Ma'am Jonah. Mga kauturan, prove lang siling sa Ginoo. Sa ligid naman sinimana, nagtuon kita about tithing. And then we are being challenged by God. Iuli lang bala ang tithe nimo. And then tilawi ako. The only thing, mga kauturan, wala kita kagi pagtilaw sa Ginoo. Wala tagid gintilawan ng Ginoo. Nga bisan kay kung isang pastor ng rason nga ti mahatag pa ko ikapulo nga kulang gani ni when ako nagbakal bugas. Yes. Pero mga kauturan, pananglitan ng imo nga sweldo 2,000 lang. Ti, ang bugas, 2,000 ang isa kasako. Amo nang need mo sa bilog nga simana. Mga kauturan, tilawi lang bala. Iuli lang bala na yung 200. Kag ang bugas, si bakal 1,008. Ako masigurado gin mga kauturan. Ngayon ang 1,008 nga worth. Okay, panangitan namin 20 ka 40 kilos na lang na. Hindi na 50 kilos. Kay 1,008 lang. Tilawi lang bala Ginoo mga kauturan. Nga inang imo 40 ka kilo nga bugas. Sobra pa na sa isa ka bulan kinanglanon. Because the underlying principle na, Pastor, is when you return God's tithe, the 90% ka nabilin, that is good as 100% because the Lord will bless that. Yeah. But if you will not return the 10%, ang inang 2,000 ni mo nga intak nga kwarta, hindi pa kamayohon sa Ginoo. Yes. Tingala ka lang siling pagani ni Giyo nga daw may buslot ang Yes. mga sulodlan nga wala ka kabalo kundi ina nagkanto imong kwarta. That's why gindre ko ina, Pastor, nga kun nga principle ni Paul sa naghambal siya sa Hebrews chapter 13 verse 5. Let your conduct be without covetousness. Yes. Ang paghamkon, ang pagkahisa, amo gini ang number one nga magadaldala sa aton sa kautangan. Be content with such things as you have, for He Himself He said, I will never leave you nor forsake you. Yes. Ang Ginoo hindi gid magsikway sang iya nga matarong nga tao. In fact, siling ni David sa Psalms 39 verse 25, I was young and I am not old, but I never seen a righteous man begging bread. Begging, yes. And that's correct. Mga kauturan, ining mga mag-asawa, kami nga mag-asawa ni Ma'am Tomado, saksi mga kauturan. We have proven God nga basta faithful lang kita sa pag-uli sa ikapulo, mga kauturan. Hindi lang financial blessing. Ganda mo, ginpuno kwarta ta. Pero happy family. Yes. Ang pamilya hindi impyerno. Ang pamilya may understanding. Ang pamilya, everybody, layo kita sa balatian. Mga kauturan, prove lang. Bala, iuli lang ikapulo. Ma'am John, sa atong na Wednesday, ari na ang co-maker. Sa utang, co-maker. Inadayo na, get rich quickly. Yes. Ano din, Ma'am John? So yung mga gap ka consign, mga asa imo pa favor na magpagarantor, Pastor, diri ko lang nabalaan na hindi gali na sakto. Gali, So, hindi gali, wala. oo. Do kaluoy man, pero di. Hindi gali pwede. Kaya ikaw ang mag-ano sang ila utang. Yeah. Kay study show, na 75% sa naga-consign, ikaw ginang gabayan. So daw, subong ko lang gid na learn na hindi gali pwede na di man luoy ka. Pero Ikaw yan, ikaw ang kaluoy. kaluoy ka sa uli. And that's correct. Mga kauturan, saan dito pa kita sa Inose, may nagpalapit, kahit ito lang ang sanitaryo mong Bamsi, may nagpalapit, Pastor, pwede ka makakumaker, no? Kaya nagsaad ko, nga bayran ko niya kunutang sa Bamsi.
ang nitabo after 1 year or 2 years, ang Bamsi nagpadala sa ako isang notice nga manukot. Linggo hindi man na ako nutang, pero ti pastor, ikaw nag-sign ko. That's it, mga kauturan. Kanami man magbulig, pero in the end, mga kauturan, yes. Pastor, ano pa ginangin mo? Well, personally, pastor, experience ko na. Yeah. Nga ako nag-grantor 5,000. Yeah. Bound check gali, talbog. Yeah. So, ay, gibayaran ko gid personal ang 5,000. So, muna makauturan nga inang mga utod kung magpa-kumaker man kitabla, inang we will also be true kay ti mabutang man sa alang-alang ang tao man nga ti kung ginasaligan niya sweldo dason naghimo kaya sang imo nga promise then you will not fulfill. Pero mas maayo gina nga hindi kita mangutang para way kumaker That's correct. Pero at least, pastor, ang punto lang, emergency. Emergency, okay? oo. Pero at least ang punto, mga kauturan, nga damo, nagbulig na gani ang tao sa imo. Dayon imo pag ginpalagyuhan, nga amo pa ang mabayad sa imo utang, kay hindi nato na palagyuhan ang utang, mga kauturan. If in case, magpakaybay kita sang iban na tao nga mag-co-maker sa aton, mga kauturan, let's be faithful in paying. Kay kita man nagyapon ang tunglohon sa Ginoo. That's true. And then ay sa pagid pastor inablang quick nga pangakuan kadamo sini. Tabo investment mahatag ka 2,000 pagkasunod semana ma 3,000 na so tanon. Yes, pastor. Well, gusto sa Ginoo I think pastor this is a limit mga iniblang get rich quick nga mga scams. Ang mga scam ini siya mga utol. Yes. And I believe this is not a good practice for a Christian. Gusto sang Ginoo yang ang aton balang kinita ang gipabalasan gid naton kag in the spirit of fairness nga wala naton gintunto ang gobyerno. So ini mga get rich nga mga scams mga kauturan damo na nabiktima diri sa aton palibot. So we will learn lesson from them. Okay. When nakita panahon, Ma'am John, ano ni siya ang atong Thursday? May every 7 years, di ano ni siya ang punto diri nga makuha nato? Bali ano ni siya ng ika-7th year, ibalik pastor na ibalik tong utang daw hindi ko masyado kaintindi sining ng term limits kag borrowing points. So parang daw ibalik after 7 years para wala na siya utang. Yeah. Hindi, kaya ang punto, yan, kanami Ma'am John, ang masakto gina. Kaya ang punto mo ni, nga ang mga Israeli noon, kay ini council ni Moses. Okay, para sa mga Israeli noon mismo. So silang ni Doc Ilden kay na allow ang magpangutang on the idea, allow kita magpautang on the idea of helping, not getting. Everything. Nga wala na sa mahimo. Kaya ang atong gusto, we will become richer. So ang aton nga pagpautang, is not on the idea nga magmanggaranon kita, but helping. Okay. Ang mga Israeli noon, may provision sila nga pinagi silang ni Moses nga ang mga hindi kid kabayan after 7 years i-cancel quits no nan kay dayon may araman tayo year of jubilee every 50 years nga ang mga duta nga imong ibaligya after 50 years pwede mabalik mo siya. Can you elaborate further? Yeah, amoy na pastor ang ginahambal sa Biblia. At least bala hindi mamudmod sa kaimulon ang tao. It shows nga ang Ginoo may maski nakautang siya but gintagaan niya gid sang safeguard ato mga maimol nga makatibawas gid. Kaya ang gusto sang Ginoo yang tanan man mo mag malikaya ang pangabuhi ang buhay. So amo na nga in 7 years kun nakautang siya first year kag hindi gid siya makabayad until 7th year silang quits na lang. Quits na lang. Kag amo na gani pastor ang iyang kuan bala ang theological implications sang QL okay kinsman redeemer nga kung nakautang amo na nga ang kamagulangan pastor sa mga Israelites 50% gid sang ilang property ihatag gina dito sa magulang kay kun ang iya mga manghod makautang kag hindi makabayad siya to ang magatubos. O amo na ang iya to nga manggad amo tong itubos niya pero kung wala gid siya sa manugtubos siling sang Biblia after 7 years utang kuan na to quits na to ang utang nimo kay gusto sang Ginoo nga
makadiladto ang iyang mga katawan, hindi nga ang iba tinad, ang iba niya nagamudmud sa kautangan. Yes. Mga kautoran, may nakita panahon. Ba't ka nami sa aton discussion, mga utod, ang akon nga hambal, mga utod, nga ang Biblia puno sang paglaygay sa aton. Wala nagakondenar ang Biblia o kung nagahambal nga ang pagpangutang sala. Pero ang Biblia nagahambal nga hindi lang tani ikaw mautang. Kaya once mangutang ka, ulipon ka na sa imong ginautangan. And God does not want us to be slaves. Yeah, that's true. Hindi gustong Ginoo nga mag-slaves kita. Hindi ang Ginoo gusto nga ulipon kita sang sinoman, mga kauturan. So, amo na siya ang punto. That's why ang amon laygay diri ang atong natunan sa atong leksyon, minimize if not eradicate, mga kauturan. Why nakita panahon? Akon pa ngayon si Ma'am John sang iyang last take and then eventually si Dr. Ilden. So ang akon mahambal mga kauturano, put God first, kag makontento kita kung anong ara kita Yes. sa aton para di kita magkautang. And panawagan man ini sa may mga ara, may mga psychological disorder na ginatawag na onyamania. So muni ang shopping addiction, pastor, na grabe mag-shopping bisan damo-damo lagi sa butang sa ilabalay. Hindi pa Pero sige lang kontento. siya gyapon shopping tiyang iya utang nagadamol man. So please seek help, no? Sa mga psychologists, sa mga pastors, there is help para maiwasan natin ang ginatawag na shopping addiction. Yes, Pastor. Mga kauturan, from the biblical perspective, psychological perspective, Yeah, hatag na. Let's go to the biblical perspective. If we put God first by returning what belongs to Him, mga kauturan, kaya generously giving, supporting, helping the work of the church, mga kauturan, hindi kita mag-imol. Yes. Kay wala sang tao nga nagauli sang ikapulo sang Ginoo kag hatag sang bugana sa buluhaton sang Ginoo nga nagkaimol, because the more you give, the more you receive. Yes. Mga kauturan, isa pagid sang antidote o kung bulong sang pagpangutang is mahinatagon kita, mga kauturan. That's Si kay Dr. Toledo ang iyang punto si Ma'am June na number one gid naton nga antidote o kung bulong sa pagpangutang, iuli naton ang ikapulo. Okay. Kag ikadua, mga kauturan, mahinatagon kita sa aton offerings, kag mabinuligon kita, nga ang punto, hindi kita magdinalok, nga pinaagi sa iban nga tao, magmanggaranon kita. Nga aton tapakan ang ilang ulo, para lang nga magdilanto kita, dulao nato na, mga kauturan. Kay the more nga, amo na aton prinsipyo, the more, mga kauturan, nga maludlod kita sa kautangan. Later on, mabalaan mo lang, damo na gali utang mo. Later on, mabiktima ka na gali isang scam, mga kautangan, tungkol sa imong pagkadalok sang imo nga hakom nimo sang pagpangwarta, mga kauturan, to the expense of others. Mga kauturan, kung magpapautang kita, let's pautang on the idea, principle of helping, not extracting. Yes. Kabay pa nga ang Ginoo magapakamayo sa aton. Akon pa kabayon si Dr. Lido, ahil din sa pagduko sa aton mga ulo. Ginoo, salamat sa ining matahom nga kagayunan nga kami Ginoo nakatuon sa imong pulong. Buligi kami sa paghimo sa amon katungdanan, sa mga pagpakamaayo nga bugan ang amon nadulot nga nabaton gikan sa imong Ginoo. Kabay kun tani nga kami man masapuan nga matutom nga nagauli sa imong kapulo kag Ginoo kami man may natagon sa kag mabinuligon sa pagsuporta sa buluhaton sa iglesia, agod nga ang imong Dios nun katuyoan Ginoo matuman sa amon kinabuhi kag kami masapuan nimo nga matutom nga mga tulugyanan. Pakamayo ang tagsa-tagsa sa amon sinigid nga aga Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen.